Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, Pitsa 3 na, bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag isyo para karon nga adlaw? Coronavirus wala kag tuo. Nangalapkap sa iban pagid nga mga kapungsuran. Travel ban ginpapanaog na sa pila ka mga kasyudaran, pila ka mga kapungsuran batok dito sa pungsod China. Temporaryo nga travel ban sa pasahero sa China nga suno sa report sobra 300 na ang nagkalamatay. Lakip sa mga ginadilian nga padulungan amo ang pungsod China, Hong Kong kag Macau. Purti ini, do hindi maintindihan na ang novel coronavirus nangalapkap sa pipila na ka mga kapungsuran. Wala pa matapos ang problema. Samtang ginapangitaan tambal ining novel coronavirus, may nagtuhaw naman nga balatian. Didto gyapon sa pungsod China ang bird flu. Ato na, nagtuhaw naman sa isa ka lugar dito sa pungsod China. Wala untat na ni nga pamalatian, wala untat na nga ginatawag naton daw, hindi man gaba pagimangguro, hindi pagiman timan kag mirise para sa bilog nga kalibutan. Man inasod-asod na ang mga nagakalatabo, isipa bala. May lupok sa bulkan, may linog, wala labot sa ginapaabot nga bagyo, kabay pa wala lang. May novel corona, may bird flu, dire sa aton ginbalik naman ang African swine fever. Porte, hindi ba intindihan? Ara pamalatian, ara imo kalamidad nga hindi maintindihan. Wala pa matapos ang isa, das na naman sa isa. Porte ini, daw sign of times, daw hindi na maintindihan ang kalibutan subong napuno na sang kalamidad, balatian, kag iban pa. Amo nagasampaw-sampaw ang problema bla. Wala pa matapos sa isa ka problema nga ginakakulbaan sa bilog nga kalibutan, dinas naman sang bird flu halin gyapon sa pungsod China. Gintapakan niya ang iban nga dalagko nga mga isyu. Paglupok sa Bulkan Taal. Porte ini, daw hindi maintindihan, no? Kung nga nga daw ga inasod-asod lang ang kalalatan subong nga ginaangkon sang bilog nga kalibutan. Kabay pa nga hindi ini pagdugangan sang dugang pagid nga mga problema. Natapakan na ganing tulukay masakit sa Estados Unidos kag Iran. Kabay pang hindi madabukan sang ano paman nga kalamidad kag kalalatan. Porte na ang mga nagkalatabo, porte na nga pamalatian, porte na nga kalamidad ang ginabalbal subong sa kalibutan. Ga inasod-asod lang, madula ang isa, sakyan sa isa,
wala pa madulag isa, sakyan pagid sa ikadua, sakyan sa ikatatlo, porte nga problema nga ginaatubang hindi lang sa isa ka pungsod kundi bilog na nga kalibutan. Amo ini ang napanilagan naton halin kahapon nga monitor naton wala untat ang isyo. Dugangan pa sa iba ni naton nga mga utod nga wala gid sa trabaho. Dugang nga pamahog yang ila opisyo. Imbes nga mapahaganhagan naton, imbes nga mangita kita solusyon, imbes nga mapahaganhagan ta ang kahadlok sa pubuluyo, aba, ginadabukan pa sang iban, ginagamit pa ang social media. Nami manitaning social media, manami mangutan ining bag-o nga mga gadget, ining mga cellphone, kung ginausar sa husto. Ang iba niya, panghalit, kag daw hindi amo pamahog ang ila opisyo, daw hindi amo bla, ginagamit nilang social media sa pagpamahog, hindi amo nga balita. Wala pa matabo, ginabutang na sa balita sa social media. Isa palag ang patay, matsyag mo, pag-abot sa ila to daw, ang tanan-tanan daw, gahimumugto na. Ano klase mga tao ni man? Imbes nga mga muyo kita, imbes nga buligan ta mga utod daton, nga madula amaganagan ng kakulba, ginadugangan nila ya. Kisa, gabi na isay pa sila, gabuyayaway pa sa social media. Bao ano ni? Gusto naman na? Ba sobra na? Pila kadlaw, pisyon nyo na? Base bala? Wala man nato ginapangamuyo? Nga hagad kamo da sang butang sa sala nga balita? Kag mangin matuod bala? Kag salawas nyo matupa? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
mensahe wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Kung ang China may coronavirus, may ara sa bird flu, umatake naman ang African swine fever dito sa Davao Occidental. Ang Davao na daw katawhay sini nga lugar, no? Pero subong may linog, may tanan na lang nga nagaigo sa Davao. Tiara naman, no? Natabunan na ini ang African swine fever. Nagpasalamat ng nagasagod baboy, gabaligya, karne sang baboy, gabaligya, litson, karon, nabalaka naman sila. 1,000 ka baboy, nagpositibo naman sa African swine fever. Wala ga paulhing Pilipinas, kung may coronavirus ang China, may African swine fever man ang pungsod Pilipinas subulod sa Davao. Apang wala ini mag-originate diri sa aton. Ano ang ginpalayag sang aton sini Department of Agriculture? Paano nakasulod ang ining balatian nga African swine fever dito sa Mindanao? Suno sa Departamento sa Agrikultura, mahimo gindala ini halin sa Luzon nga karne nga nakaon sang baboy. Ikadua, posible nakalusot ini sa mga pantalan kag iban pa nga mga kontrabando halin man sa iban nga kapungsuran kag ginpasulod diri sa pungsod Pilipinas. Purti na ini. So, nadula na nagligad to ang kabalaka sa mga negosyante sa baboy nga daw namalhan, ginalangaw ang ilabaligya bangod sining African swine fever. Ari naman, bumalik ini siya kag kadamo-damo sang mga baboy ang apektado, kumpirmado nga may African swine fever. Ano ang matabo sini? Ang departamento sang aton sini kasapatan nagpalayag na hindi anay pagbaligya ag baboy sa mga merkado. Kag subong man kon daw hindi gid maayo kag kumpirmado nga may African swine fever, pamatyon ining mga baboy. Ang manuglitson subong sunod sa report na balaka na basi kon pati sila madala sa pagban sa pagbaligya sang litson baboy. Sa karon ang border to border nga checkpoint kag kwarentina ginapatigayon sa Davao Occidental. Amo na siling ko kay nabla patong-patong ang mga pamalatian. Wala pa matap na ang coronavirus dito sa China. Inatake naman sang bird flu, sinabat naman sang African swine fever dire sa Davao Occidental. Dawla untat na ni, sige-sige na. Patong-patong nga problema nga ginaatubang. Ang balatian sa iban nga kapungsuran, galaton-laton sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginapamati.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Ang mga eroplano daw hindi na magbiyahe dito sa China. Ang Cebu Pac daw naguntat na biyahe. Gintala na daw sa Pebrero 29 pa mabalik. Ang Philippine Airlines, duty na lang. Ang ila sini nga mga eroplano nga magabiyahe. Ang iban nga kapungsuran, ginbana ang pagbiyahe dito sa pungsod China. Ang guwa sa pungsod China, sumong daw may aro, bla. Nga ginakadlukan sa bilog nga kalibutan. Pero ini temporaryo man lang. Ang China,
kilala sa isa sa pinakadako nga pungsod sa bilog nga kalibutan, pinakapoderoso kati manggara na. Alin sa una nga daw pwerte pag-antos man sa China, nakaagi ni pamigado nga ang pumuluyo, bisan dahon-dahon ginakaon, kaya wala naging pagkaon, tob-tob nga nagdako ini siya, nga nangin kapitalista na. Sa una daw komunista, subong tilaban-laban na kapitalista, ang panawag si Iban daw nagsunod sa Estados Unidos nga imperialista. Ti subong pinutaktis ang nagkalain-lain nga pamalatian nga nag-atake dito sa pungsod China, kag daw ginakahadlukan na, daw aro nga balatian ng China nga hadlok na kantuan sang lain-lain nga mga kapungsuran. Ang masakit amo ni, kung halin ka dito sa Wuhan, China, o kung diin nga bahin sang pungsod sang China, nga magpauli kabe, ibang ginapanguha na sa Estados Unidos, yan yung pumuluyo nila, ibang dire sa pungsod Pilipinas, ang ibang di magpalauli. Kay porte mo, kung magalin ka dito sa pungsod China, i-quarantina ka. Butang ko 15 dias. Pag abot mo dire sa pungsod Pilipinas, i-quarantina ka pagid. Butang ko na, dir 15 dias. O nubo-nubo pa. Butang ko tagpulo-pulo lang. Amak mo nga 20 dias yara kasulod sa quarantina, hindi ka klagaw. Ang malain pagid, kay ang bilog mo nga pamilya, bantayan pa na yan. Guardyado nga hindi anay makapanaog, hindi kalagaw. Ang guwa mo daw priso, buhi. Amo ina ang nagakatabo subong. So nga ito ni Muon sini, nga kinanglan builog kita sa pagpangamuyo, nga kabay pa ning aton mga doktor, mga sayantipiko naton, inablang makadihon sila, makatukib sila sang kung ano man nga tambal sining balatian nga coronavirus nga ni. Wala mauntat mo. Minilyon ang gasto sini para makita lang kung ano ang tambal nga mahimo mauntat ining coronavirus. Dito pimighalin sa pungsod China, sang tinuig nga 20, 30 kung kaanyos nga nagdigad, sa pungsod China may umigo to balatian nga milyon man ang nagkalamatay. I don't know kung anong natabo sa pungsod China, nga ang mga balatian nga tagsubong sini, dito iya nagatuluhaw sa pungsod China. May mga report niya ti amo na niya kay ang sa pungsod China ginakaon ang bisan hindi pwede nga kasapatan, ginakaon ang manog, ginakaon ang mga kulunatnet kag ano pagid no. Amo nang mga pasuni sa giban, pero mas may madalom guro dia. Nga rason ko nga dito nagtuluhaw ini mga kagaw o kon mga virus sa pungsod China. Ibisan paano ining mga kauturan naton nga mga Chinese ti maayo man ang aton relasyon mo. Plangga mga ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga Chinese naton kag ang pungsod China. O galing subong amula na ang buot silingon bla daw may balatian nga aro nga kung kakita ka sang Chinese daw panulok mo daw natapikan na coronavirus. No, hindi naman na amo. May mga report kita nga nabaton sa ibang nga mga probinsya, makasugata sila Chinese daw kalain sa panulok nila, daw ginalikawan nila, hindi man na amo, sobra naman na. Daw sobrang exhibition na yung ang iba nga mga Chinese naton nga mga utod sa dire sa pungsod Pilipinas, pananaw nyo daw balati anon nga daw may coronavirus, nga daw ang panulok nyo daw kagawon bala, daw hindi man mo kahatag kita lain buot sa pila naton ka mga utod nga daw kalain ba tiyagon bla na daw ginakangilaran mo nga wala ka man kasiguro kag wala man sa balatian nga coronavirus amo nang sobra nga kwambla sobra nga panic sobra nga bawa mo daw naluoy ko sa pila naton ka mga utod nga mga Chinese nang pananaw la daw may aro bla daw ginalikawan hindi naman amo sobra man spiktos na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. O ginapakilala tanay ang bago nga herbal supplement ining Evergreen Herbal Capsule. Ini siya
makabulig tilo pabakod kada balanse sang sistema sa tudlawas. Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan 7 kasagkap gintingob sa isa ka kapsula. Turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amargoso. Dako ang mabulig sang evergreen sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin. Subong man, nagadugang supply sa kulang nga bitamina sa lawas. Manami sini, kayang evergreen Evergreen capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Aber bakal tilawin ninyo, mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.